Numero sa mga fully vaccinated sa probinsya sa Negros Occidental, yara pa lang sa 6,000. Samtang isolation facility sa Bacolod City ginalantaw nga himuon bilang balay balataan sa mga nagabusong nga COVID-19 patients. Yaring balita ang atong gintutukan. Sa masobra 1.8 million ka mga residente sa Negros Occidental nga target mabakunahan sa COVID vaccine, 39,673 pa lang nabakunahan sa diin 6,759 na fully vaccinated. Santo sa data sa Provincial Health Office. Malapit sa 50,000 ka doses ang AstraZeneca kag Sinovac ang nabaton sa probinsya. Ang manubo at turnout ang ginabasol sa PHO sa mga salang impormasyon yay napatihan sa publiko. Damo sang mga fake news na nagalagaw sa social media. So ang aton nga ginaayo ta ang mga tawo wala nga hindi lang basta-basta magpati sa social media. Sang damlag lang, ginkalarma man sang Sectoral Concerns Office ang nagalapta nga sala nga impormasyon nga sa buli ginatublok ang bakuna. Agud matatapan ang mga nagabuso ng COVID-19 patients sa Bacolod City. Ginalantaw sang EOC ang posibilidad nga paggamit sa pinakamang kwarto sa Alihis Quarantine Facility bilang balay balataan. Ini matapos madapos ang mga Iloy ang nagbata sa ambulansya sa mga sentro ukon sa ila mismo balay dala sang kakulang sa hospital beds. One of the buildings, butangan siya sang delivery room. Kaya para lang yun nga may pabataan sa mga COVID, ni nga normal delivery man lang. Pero may COVID sila positive, puno na ang aton Corazon Locsin and ang iba ni sa ila hindi man makakadto sa private hospitals. Una na nga ginuso sa EOC sa mga private clinics birthing center ang paggamit sa ila pasilidad bilang temporaryo nga balay balataan apang nagpamalibad ang pribado nga sektor tugas ang kakulang sang manpower. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.